Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Miyerkules pitsa 26 na bulan sang Oktubre tuig 2022. Anano naman nga mga isyong aton daydayon para karon nga adlaw. Si Senador Bongo suportado kuno ang pagpabalik ka sang silot nga kamatayon. Bao si bantag nga nadala sa 160 ka mga personalidad nga ara sa person of interest. Ano ang kabangdanan? Bao ginsintrogid ni Bongbong Marcos ang aton sining Western Visayas, siling niya sa Department of Agriculture, abi niya usisaa ang tanan nga hog breeding facilities kay basi bala kabudlay na malungsulod ang Disyembre basi kon sudlan makita sa African swine fever. Wala na ang COVID. African swine fever naman. Ining aton mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako ang mabulig sang D3 Bayo sa pagkakasang kagaw nga nagtap. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. Gindayaw-yaman si Bongbong Marcos napasalamat kami sa inyong mga pagpakigsumpong sini sa iligal nga droga nga isa sang mga prioridad sa nagligad nga administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Pero siling ni Senador Bongo ang pagsuporta ko sa pagpabalik sang silot nga kamatayon sa mga kasulang pareho sang illegal nga droga kag plunder. Amot silingon, amol aning duha, agin tudlo niya plunder kag illegal nga droga ang dapat ibalikan sang silot nga kamatayon. Ti ining silot nga kamatayon nga ni, pila ka tuig na ni, pila na ni ka mga mamalida ang nagaduso, da wala ma-materialize kay ginakontra ini sang simbahan. Hindi gustong simbahan nga magpapanaog kita sang silot nga kamatayon, gindula ini siya sang panahon ni Presidente Gloria Macapagal Arroyo pagkatapos nakigsugilanon siya sa Papa sang Roma. Ginkakas ini ti karon, bangod wala sang silot nga kamatayon, porte naman ang abuso sang pila naton ka mga kauturan. Ti siling ni Senador Bongo, duwa lang, illegal nga droga kag plunder ang mahimo ipapanaugan liwat sang silot nga kamatayon. Hindi pa na madali-dali, maagi pa na sa madamo nga proseso. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasais 42. Balik ako pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3. Hi, I'm Attorney Luvim Amores, ang Vice napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan.
So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up dire hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata. Amo naman damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sang Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat natin sa LTO na ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos. Pasalamat natin yung patigayan ng mga activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan Dos. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan ng mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Nagmagyak ka na klase sa babae! Nagmagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Nilapid amo na kun nga madamo sang mga personalidad. So siling nibantang niya, open ko ya sa tanan nga investigasyon na ang lifetime check. Ya open ko, aberto ko ya. Kadaw gapati sa niya ning akon suspension daw gapati na ko nga daw hindi na ko makabalik ka sa serbisyo. Hindi man guro kung daw inosente ka kag wala ka sang bao salong sining kamatayon nilapid basi ma-absuelto ka man. Kon wala kalabot. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 50. Balik ako pagkatapos ini. Ang masaligan ng mga produkto imo sang SED Marketing, SED Panyawan Testimonies. Kaya mo na nga siling ko mangita gi kuya sang bulong nga suited bala sa aton nga mga may edad na mo na. Kaya nag-try ko na sang capsule kay siling sang amiga ko. Try mo bala ang capsule. SED Panyawan capsule siya inang plus na amo nang ginainom ko. Tay siling ko ay kanami gali sa pamatya ko daw ang sakit sang likod ko na ako. Pati ka sakit sang likod ko kay may bukol ko di sa lungs. Natula man. Panyawan Plus Herbal Capsule kag SED Liniment. Himo sang SED Pharma. Distributed by SED Marketing. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride! Napasalamat kami sa inyong mga bulong na isa inyo nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa ang periodo sa mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos ang
Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan pong luyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up dire hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ng Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa dire nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amuli nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, nagpasalamat ni sa LTO nga ginatag sa amon paghatag sang medical mission dire sa Purok Kalubihan 2 nga nagpasalamat nito nga yung patigayon ng inyong activity together man sa among CHO. Posgid ang nagmando sa Departamento sang Agrikultura dire sa Western Visayas nya libuto ninyo ang tanan nga mga hog breeding facilities. Testingan ninyo kung bala may African swine fever. Ang order ginisyo sang nagligad nga adlaw. Ang DE Western Visayas nagreport sa briefing sa Bacolod nga ang African swine fever daw medyo na-record sa region, partikular sa Iloilo, kadumdum kamo, nga gin-report sa Iloilo. Si Presidente Marcos nagsiling nga mag-amo sini kinahanglan testingan ang tanan nga mga hog breeding farms kag ang pinaka-epektibo nga pagkontrol sang infeksyon sini. Balo kamo kon anong kapalaptan sang African swine fever katulad sang dengue bala lamok man. Amo ni siyang gapalapta sini nga kagaw sa baboy. Ti amo na siling sang presidente kinahanglan nga bantayan ang tanan, libuton ang tanan, pagkatapos inspeksyonon ang tanan nga nagasagod sang baboy para masiguro nga wala sang balatian nga nagkape ka nagligad nga sinimana ang banwa sang uton sa Iloilo gindeklarar red zone pagkatapos ang pila ka mga baboy na testingan nagpositibo sa African swine fever. Ti bangod sini ginamando sang presidente ginmit lang gid ang Western Visayas. Siling sang presidente, siling niya ang tanan nga nagatrabaho dira sa Departamento sang Agrikultura, siguruhan ninyo
nga wala sang anuman nga paglaton-laton sining kagaw nga ni, sining balatian sa baboy. Ti kabay pa kung may mga baboy kamo da, aber tawgin na lang ang DA kag ipausisa kung bala, basi bala. Ginapangamuyo naton nga wala lang ga pasulod ni kita sa bulan sa Disyembre. Ti kung mag-amo ni nga may pila naman kalibo nga baboy ang katayo ni daw, sos madulaan kita ni sa mga balo ka naman kung Disyembre mga ham kagiban pa ti basi kon madula siya o kon magmahal pagid pagsulod sa bulan sang Disyembre. Kamo nga nagasagod baboy kamo na lang tawag ipausisa kung wala man lang balatian, wala man problema. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 58 na. Balik ako pagkatapos ini. Life Extension, Vitamin D3. Hi, I'm Dr. Michael Smith. I'm a medical doctor and senior health scientist of the Life Extension Foundation, USA. I personally... Pasalamat kami sa inyong mga bulong na isa inyo nga nakatabang sa amin din. Sa Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nauya ako magulang eh siyempre pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result. Kami si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basta ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot pa gidaw. Kakabud lagi kun online, mas nami sa nga face to face kay